Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 1 gid bulan sang Hulyo tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu, diri lang sa Aksyon Reports, first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, DOH nagpain 5 milyones para mapaidalom sa COVID-19 testing ang mga taga Bacolod sa Silay Hospital. Manghod patay matapos ginlabo sa magulang sa banwasang Binalbagan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag ni Senador Ping Lacson, dapat gid mahatagan kasanagan sa madasig nga panahon ang tanan nga detalye sa kamatayon sang 4 ka soldado sa Hulo, Solo. Suno kay Lacson, maayo nga nagsugtanay ang PNP kag Armed Forces of the Philippines nga itugyan sa NBI ang investigasyon. Dugang pa ni Lacson nga kinanglan in full control ang ground commanders sang PNP kag Armed Forces of the Philippines sa sitwasyon para malikawan ang mahimo paglala sini. Palayag ni Lacson nga masako ng militar sa pagtapna sang terorismo kag kon may seryoso nga hindi pagayuhay sa tunga sang hanay sang PNP ka mga soldado, mahimo ini gamiton sang kontra sa pagpalapnag sang kalakasan. Sa karon, nagadalom ang isyu sining pagpatay sa 4 ka soldado. Isa ka mataas nga general sang Armada Kusog sang Pilipinas nagpalayag nga hindi mis-encounter ang natabo kundi murder. Ulaton ta, kaya Malacanang hindi magkuminto. Tob-tob nga hindi matapos ang investigasyon sa National Bureau of Investigation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Oy, sa aton mga kauturan, areho, may duga nga pamaagi sa pagpatinad ninyo sa inyo sa pagpatubas sang tubo. Number 1, magpili kamo sang baridad nga may mataas nga panubason. Ikadua, siguruha libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Ikatatlo, abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob 45 dias. Kada ektarya, apply kamo 6 kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. GP garantisado kag dalag ko ang puno dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton tungod ang unique nga abono may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sa puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon, acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang 6 kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930
0917-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon
Ngayon, Aksyon Radyo! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang isang... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na morning. Hoy, pizza uno gid sa bulan sang Hulyo. Kamusta ang aton mga kauturan diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Kamusta ang sitwasyon sa Bacolod? Kamusta ang mga balita? Kamusta ang mga merkado? Inatanan, idulong sang aton patrol sa sini nga mga tinion nagalagulad na sila, nagalibot na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Aber, opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Sir Fred, good morning. Ang laragway sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod this time, masyado pa katawhay, no? And ali ang mga kalabanan nga makita naton sa mga dalanon, ang mga street cleaners nagpanilig na sa siling kagahon. Ang patrol ari diridampi sa may area sang Lopez High na Action Fred, no? Sa may Bangga Rosario, so sa pagkadamo subong sang Pinya Action Fred na diri sa area sang Rosario, I believe halin ini sa area sang barangay Bago sa syudad sa banwasang Salvador Benedicto. Damo Action Fred, may small, medium and large. May mga utol man kita diri, especially yung mga kababainhan. Gayuro istorya kami kundi ni halin then hambal nila amuli ang produkto halin sa ilatag sa mga barangay. Gintuluan pa kita kung paano klase kag magtanong bala si Action Fred. Abi ko may dahon ang itanong lain gali. Ganun is dalom dampi. Niya dalom na gagdara niya mabinhi o kung mabutang manubo na siya mga dahon, amo na ang itanom silbi nga binhi. So ang presyo subong tagpila ang presyo sini madam, ang binilog di o tinumpok ng baligyan ay ninyo? Ang kilo may 9, may depende sa klase, may 12. Dasan ko na ang gagmay nay 10 o 30 or 20, 50. Oo. Depende, no? Pero kung ara na sa tubang nyo niyo, tinumpok na, tagpila na yung tumpok niya? 100. 100 na na? Pero ang pinakabilog sa katumpok? Nay 3, 4, 5. Oo. Pero ang majority diriya dagko Action Fred, ang isa ka bilog sa niyo, kung dagko piluhon mo ni, may pila ni ka kilo ni? May duha og tunga. Duha og tunga? Amo ning tag 9 kag 12. Amo ning 12 ang dagko. 12 ang dagko. Din nga barangay halini? Barangay Bago. Barangay Bago. Okay, kumusta ang Aksyon Radio dito sa Barangay Bago? Kusog ayo ay mao na laban dito among gipamati. Gali. Si isang tanggap ang ka mo, manang ginapamatian nyo. Manamyaw lang hindi sa among mga kauban karong gapamati. Kisa? Dili, wala na ko'y bana. Ako lang utod, si Antonio Salazar, Tonyeng, si... Yan bana, si Nando. Mo ginay pamati. Nando ano? Nando, ano apelido bana mo?
Ha? Abeliana. Oh, Nando Abellana, Aksyon Fred, no? Tamyawan, sige, salamat kita. Oo, taga barangay Bago sa Banwasang Salvador Benedicto, Aksyon Fred, no? So, amuni ang sitwasyon diri sa area sang Lopez High na Aksyon Fred. Diin nalabayan man naton pila ka mga merkado ang Burgos kag ang Libertad Aksyon Fred nga bukas man para sa aton isining mga kauturan. Pipila pa lamang ka mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe sining aga. So muling sitwasyon, subong kaagahon, rekta sa patrol with aksyon ninyo Bugina, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Oy, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo sa Life Extension Clinic ang ginagamit la standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal kamo sa ila produkto kay dira mabakal sa Life Extension Clinic ang pinaka mapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagakakasabalakian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa anuman nga balatian nga mahimo magtapik pa sa aton kalawasan katulad sining COVID-19. So, pamasyar kamo dira sa Life Extension Clinic. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakalman sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Oy, pizza uno. Pirmado na ni Gobernador Lacson ang isa naman kamando ehekutibo. Ang buot silingon, magpalawig Tubtob Hulyo 15 ang Modified General Community Quarantine sa probinsya. Ano ang buot silingon sini? Ang buot silingon ang tanan-tanan nga mga ginmando halin sang Hunyo 1, Tubtob 30, magapabilin sa bilog nga probinsya. Ang tanan-tanan nga ginapatuman sang gobyerno probinsyal. Ang tanan-tanan nga mga mando sang local government unit magapadayon Tubtob Hulyo 15. Mayo-ayo na lang ni ang probinsya kag syudad sa Bacolod kay ara kita sa Modified General Community Quarantine. Amo nang siling sa nga aton sini IATF National kag sa Malacañang nga ang tanan-tanan padayon baga paidalom sa community quarantine tubtob nga ang bilog nga pungsod Pilipinas manaog tanan sa Modified General Community Quarantine antes ita magsaylo sa ginatawag new normal. Pero daw kabudlay pagidlabuto no sa new normal kay mientras tanto nga wala pa sang vaccine sigurado hindi kita makabalik sa normal nga pagpangabuhi. Kabudlay no? Daw wala pagid amo na ni nga kaalam sang tao, amo na ni nga kwarta kag manggad sa mga manggaran nga mga nasyon, wala pagid makatukib kung ano ang solusyon. Ano ang tambal sining makamamatay nga kagaw. Kagkabudlay pa no? Ang aton kontra subong niya, hindi makita. Diferensyalan diutay, makawa-kawaan ka, sudlan niya ka, hindi ka man kabalo kung diin sa nayon ka panago. Kaya kung nakabalo ka, kag makita mo siya, makadipinsa ka sa lawas mo. Ang COVID-19 niya hindi kitaon, gulpi lang, sudlon niyang lawas mo. Kag pagsulod sa lawas mo, duwa ka bagay ang matabo sa imo. Kwarentina ka 14 dias. Kag kon di malason kabay pa hindi lang, mahimo ikaw madulaan kabuhi. Amo niya, kapintasang COVID-19. Kag first time sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan nga ini siya nangalapkap sa halos tanan nga kapungsuran kag nagpatay linibo-libo naton
ka mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Dugangan ta ang mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Oy, kapi-kapi na kamuda. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extra. Klabi na gid sa may mga diabetes, mayo ini kay wala kalamay. Natural sweetener lang. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, ini siya loaded sang phytonutrients. Nagabulig ini siya tinlo sa aton tinai, ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlo ang aton colon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita, tag-tatlo kadlaw, hindi makaitsar. Oy, abyan, basta nagasulod ang pagkaon, kakaon, ikaw 3 ka bisis sa kadlaw, kinanglan hindi lang makaisa, ikaw mag-itsar. Kinanglan, para sa natural, maayo nga panglawason, 3 o 4, amo ina ang dapat pagpagwaon nga higko. Di iban hindi gani kay chart 3 kadlaw problema na ina. Aber tilawe, inom-inom ka kada aga og to. O kun hapon sang Dr. Alfred's Green Coffee abyan, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal ninyo sa tanan nga sanga, sag Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Ari ho, naga-problema ka bala sa manubo nga patubas? May solusyon dira abyan sa mga mangunguma. Gamit ka, Unit Complete Fertilizer. Pinasahi nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa 2 ka sako sang Unique Complete kag 1 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kag lugay magpalay ang paggalagtom sang daon sang humay. Ipaluap ninyo sa 3 ka Unique Complete kag 1 ka sulpato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi kag magaresulta sang maayo nga panubason. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang Unique Complete Fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. May pitka na yun. Kundi may prediction ang eksperto sa University of the Philippines nga ang COVID-19 nga kaso magasaka ini tub-tub 40,000 pagkatapos sang bulan sang Hunyo. Baw, ti kay wala maglambot sa 40,000 ang kaso. Amo lang 37,514. Porting udyak ni Harry Roque ang spokesperson sang Malacanang. Nya daog kita, perdeta ang prediksyon sang UP. Nya congratulations gid Pilipinas. Himuon tani sa bulan naman sang Hulyo. Nya nagdaog kita. Ba nagdaog ha? Jutay diferensya ka mag 40,000. Nagdaog do kabudla do hindi amuaw. Anong gindagan mo di? Kay 37,514 ang prediksyon, lapit-lapit prediksyon sang University of the Philippines, 40,000. Diyot diferensya, nagdaog ang gobyerno, akalain. May nag-anay ni, ang hindi maayo ina, nga klase daog, kay manti, lapit Japon 40,000 ang nagsaka pagkatapos sa bulan sa Ngunyo. Dapat bala ini nga igakalipay? Kay wala kalambot 40,000? Por Diyos, por Santo, di hindi maintindihan ang palayag
ni presidential spokesman Harry Roque. Daw, congrats ko, no? Kay wala kalambot, 40,000. Palpak ang eksperto sang University of the Philippines sa prediksyon nga maglabot 40,000 pag-abot sa katapusan nga bulan sang Hunyo. Porte, no? Dahil hindi maintindihan ini nga isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa panahon
Philippine Standard Time, las 5:25. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Ari ho, maayo nga panugyan para sa aton mga utod, labi na gid sa mga babae bla. Kung may kapan kamo o kung natalupangda nga daw bukol ang liog, aber, abyan, basi kon goiter ina. Kung daw may ara kabukol sa baga kag tumor, abyan talupangda delikado ina. Kaysa una, ginapaoperahan ina. Sa karon niya, sa bag-o nga dinagon, ginatunaw na lang ina. Pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Napamatudan nga number 1 ini siya, magpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Hindi pagbabae, basi mangin malignan pa ina. Basta may bukol sa lawas, tunawa dayon, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ari ay, mas epektibo. Ang Santon Plus Herbal Capsule, ikombinar ninyo sa Mighty C. Ining Mighty C nga ni, ang alkaline nga vitamin C, maayogid kon para sa trangkaso, ubo, sipon, hilanat, alergy, palanakit sa kalawasan, kag iban pa. Maayo nga kombinasyon ha, ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Ikombinar mo sila nga duha. Ay gaopod di sila pirmi. Wala di sila nagabulag. 2-in-1 batok sa pamalatian. Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami. Dugang nga mga balita pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Diri kita ho. Balita sa City Hall, DOH nagpain 5 milyones para mapaidalom sa COVID-19 testing ang mga taga-Bacolod sa Silay Hospital. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon Fred, mayong balita matapos sa ginanunsyo ni Congressman Greg Gasataya nga nagpain ang Department of Health sang 5 million pesos nga pondo bilang financial assistance para mapaidalom sa COVID-19 testing ang mga residente sa Bacolod City nga ginakabig probable kag suspect sa COVID-19 sa molecular laboratory sang Teresita L. Halandone Provincial Hospital sa may syudad sang Silaya. Ini matapos Aksyon Fred gagin palambot man sa iya ini ni DOH Regional Director Marlene Convocara. Gain pahayag sang kongresista nga kabahin ini sang Memorandum of Agreement sa tunga sang DOH kag provincial government. Ginalantaw sang kongresista nga dako ini nga bulig Aksyon Fred para sa mga taga Negros Occidental. Ilabi na mga taga syudad sa Bacolod para sa madasig nga pagpatigayon sang testing sang sa Aksyon Fred nga ipadala pa ang swab specimen sa mga taga Bacolod dito sa may syudad sang Iloilo. Kung madumduman Aksyon Fred, una nga nagpapanaog sadto sang memorandum ang DOH nga mga swab specimen sa Bacolod kag Negros Occidental ang dapat ipaidalon sa COVID-19 testing dito sa may Silay Hospital. DOH matag financial assistance nga 5 million para sa mag-testing sa mga Bacolod balang patient kay kundi may mga expense na mo magpatigayon ka sang quantum test. So nag-allocate ang Department of Health. Isa sang memorandum of agreement between the DOH kag sa province. Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Kang sa mga kaaksyon nato ni Indigate magkalipat ka maginom sang Santon Plus Gold. Halungan nato ng aton ikaayong lawas sagod malikawan ang mga masakit dapat epektibo nga food supplementa ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, margoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa mga may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa health problems. Santon Plus Gold sigurado nga safe kag epektibo. Mabakal sa mga butika. Kag syempre start your day right pagi sa paginom sang pinaka-healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinakauna nga kape mga kaaksyon nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa badamong nga balatian kang isang cancer, nagabato sa mga infections, nagapanubos sang blood pressure kag nagapabulig man pabakod sang
ang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakal sa Life Extension Clinic sa GA7 Building Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang Aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Dire kita ho. Manghod patay matapos ginlabo sa magulang sa banwas sang Binalbagan. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred patay gining manghod sang ginlabo sa magulang dira sa may sitio Bulwang, Barangay Biao, Banwas sang Binalbagan, tinalikdan nga adlaw. Ginkilala diring biktima nga si Waling Martinez, 26 anyos, samtang suspitsado nga magulang si Armando Martinez, 43 anyos, tanan nagapuyo sa mga lugar. Action Fred. Suno sa pag-imbestigar din ni Police Major Fernando Somblingo, hepe sa Binalbagan PNP, ang magulang na akig sa iya sini manghod, bangod nga ginlumsan, kag ginpatay pa ang ila sini baboy. Action Fred nga ginabuhi-buhi. Dugang pa din ni Somblingo, ginpalayag man sa pamilya sini, nga ang biktima Action na Fred may ara sang gamay nga diferensya sa huna-huna, kung kaysa ganing iya amay ginakastigo niya. So tinaglalis-lalis sila siya sini nga magulang, amo to nga linabo gid siya. Karon ang suspetsado na dakop man, ginahulat pa man sang Binalbagan PNP kung may plano nga magpasaka sang kaso ang pamilya sining napatay. Action na Fred. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, las 5:52 na. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig sa tinlo, nagapabakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas kay ang 7 ka sangkap gintingob sa isa ka kapsula. Ang resulta ya Evergreen Herbal Capsule. Ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, kag amargoso sinulod sa isa ka kapsula. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka bitamina, zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ginang kinahanglan naton subong sa kadelikado nga panahon. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal ninyo sa halos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Tukod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 103 sa tanan ang nakabayular. Sa Executive Order number 35 kag 38 ni ang curfew kag wala sang pagsuksok sang face mask. Sa curfew Action Fred, nagpangunagid ang police station number 1 nga nakakuha man sang o kung nakadakop sang 37 ka mga persona nga nagalagaw sa downtown. And iban pang lugar under sa AOR o kung Area of Responsibility ang police station number 1 nagpangaduha diri ang police station number 7 nga may ara 29 ka mga nagkaladakpan. Ang station number 2 Action Fred may nagkaladakpan man kagabiyo, nag-naaktuhan sa mga kapulisan for illegal gambling o kung illegal nga nagpanahor kagabi sa area sa nga Purok Pili, Barangay 8 diri sa siyudad sa Bacolod. Ini sila amukanday Jonathan Muliesa 38, Noriel Responte 32, Wilfredo Arsenal 44, Roberto Velasco 36, kag Raymond Bansyan sila 39 lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar na usulo diri kay Police Major Sherlock Gabana. Hindi sila ang naaktuhan nga nagahampang sang tumbo o kung Cara e Cruz. Inakuha sa ila personal sang naaktuhan ang 3 ka pisoson silbing Q-coin.
kag masubra 500 ka pesos silbing bet money. Karon ining mga suspect ang detenido karon sa area sang police station number 2 kag nagapangatubang sang kaso violation sang PD 1602 plus kaso man nga curfew. Ang ining balita sa patrol ang ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee fortified with mangosteen, xanthones kag stevia. Magkabuli agud matap na ang colon cancer. Ginatiluan pa ang tiyan agud malikaw kita sa balatian sa Dr. Alfred's Green Coffee. Nakapangapi ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 1. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Manila Broadcasting Company. Sa balita.